Sa Good Vibes, si Cablon 4, back-to-back champion sa Dinagsa Festival. World record luyag maangkon sang alkalde. May report si Romeo Subaldo. Ginabulubanta yara sa 300,000 ang nakigbang sa selebrasyon sa Dinagsa Festival sa Cadiz City sa Domingo nga adlaw. Ang iban sa mga bisita, hindi mga taga-Negros kagikan pa sa nagkalinlaing nga parte sa Pilipinas. Sunod sa kay Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante, kaya tuig, nagadamo ang nagadagsa nga bisita sa Dinagsa kag nagalaom siya nga next year. Makabig sila sa Guinness World Records bilang biggest paint party sa kalibutan. We're looking into recording this activity Dinagsa Festival into the biggest paint party in the world. Nangin isa sa mga hungod na ginakadto sa bisita ang lamitan na isang pintas sa mga dalanon sang Cadiz. Isa pagid sa mga ginadagsa sang turista among street dance competition sa mga tribu. Kag sining nga tuig, liwat na naman nga naging champion ang Sikbalon 4. Nakuha man sa kamong tribo ang Best in Performance, Best in Costume, Best in Sound Rhythm, Best in Choreography kag Most Disciplined. Nangin Best Choreographer man si Ronnie Bisanas ang Sikbalon 4. Tribo Tinambi 3 ang first runner-up. Tribo Tinanda ang second runner-up. Third runner-up naman ang Tribo Bukad Burgos. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.